Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Aksyon, Radio Philippine Standard Time, 1:40. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This time check is brought to you by Hemorrhoid. Ang ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. Pasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Mayong hapon sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Kag syempre, welcome naman sa itong pagpangilagad sa Palituntunan versus My Life. Unang adlaw sa simana, Lunes na Lunes. Agosto 17, tuwing 2020. First day of the week. Di ka malumang tayo, first day of the week is Sunday. Pero unang adlaw sa balik trabaho na naman sa ating mga kauturan nga nagatrabaho. Pero as isa gihapon ang ara sa ating tagsa ka mga puluyan, labi na ating mga senior citizens, ang mga kabataan, mga tita kag titos, ang ating mga salaligan sa sulod ng balay. Maayong hapon sa inyo. Updanay naman kito sa hanambal na ni Tita Wilma sa karon iyang adlaw Lunes, kag Lunes man nga edisyon sa This is My Life. Kag siyempre una-una gid sa tanan, no, malipayon man kita, tungod karon man nga adlaw, ginasaulog sa nga DYEZ, Action Radio Bacolod, ang ika-51 nga anibersaryo. Ang pagserbisyo sa Action Radio para sa tanan na ito ng mga palangga ng mga tagpalamati. Kapag dulong man sa mga labas ng mga balita, sabihin dinadulong man sa inyo from where the action is, ang aton man matahong ng mga drama, na ginalingaw man sa inyo adlaw-adlaw. So, padayon kami nga mag-servisyo sa inyo, padayon man nga mag-sakripisyo, at padayon man ang paglingaw sa inyo tanan. Kami sa Action Radio, hugot kagdako ang pagpasalamat sa inyo man pagdayon nga pagsuporta sa amon. In return, syempre, sa inyo pagsuporta sa amon, sa adlaw-adlaw nga tanan, ang amon gid hugot man nga pagpasalamat sa inyo. Diba? Bisan sa amulang sina nga mga tinaga, kung kami makapasalamat sa inyo, makapahalikay na ina sa among kung kami man inyo na ginapasalamatan sa pagdulong man sa mga labas ng mga balita ipaghatag kalingawan sa inyo sa kahanginan. Anyway, ara na ina tungod man sa ginapangatubang natin sa karon nga pandemic, kung wala siguro kadamo man sa aton sa mga activities ni patigayon, but then pasalamat kita sa mahal nga Diyos nga sa gihapon ara kita. Gaop-danay kita bisan sa kahanginan na gidlaman. Sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati, especially nga atong sa mga senior citizen, siyempre mga young at hearts na ito, ang atong sa mga drivers, sa mga di pasahero nga mga salakyan, sa taxi, sa mga bus, bisan gila sa haging sa tricycle. Tricycle. Nga nag-upod sa ito na every afternoon dira sa ila paradahan. Salamat gid sa inyo. At ang mga motorista, ang paghalong sa inyo tanan, padayon man kami nga nag-remind sa inyo, sunda lang ninyo ang mga garaga sa dapat na ito nga himuon para sa aton safety. Padayon man kita nga makapangita adlaw-adlaw sang para sa kinahanglanon sa aton sa kapuluyan. Despite sining atong gera nga nagapadayon sa karon sa COVID-19, hindi na ni iya lahog-lahog yun. Adu-adlaw nga tanan, hambal kag man Tita Wilma hindi lahog-lahog, pero sa tuod-tuod mga anak. Kay kung lang taon naton ang realidad, ang aton mga frontliners, backliners, syempre, mga opisyal naton, nagsatagsa naton ka mga lokal na gobyerno, nakita na ninyo, nabatian na ninyo mga updates. May mga ako gapasalamat din ko. Gapasalamat din ko sa aton mga nag-positive sa COVID-19 nga ilagi na admitter nga positive sila kan hibaluan sang tawo. Hindi lang ordinaryo nga pumuluyo ang nagakatapikan sini. Ay di ara na tagali barangay kapitanato, no? Mga amo na bala magluwas sa aton mga health workers tikit hindi na yan na lipon. Yan atong sini mga doctors, yan atong mga nurses, mga medical personnel, mga kapulisan naton. Kung lang taon gani ako, ang atong sini Philippine Coast Guard, sila na, mga 859 na, ang nag-positive sa COVID-19. Hindi na nila huglahog. Kaina sa aga mabasigan natin ang balatsagon sa barangay kapitan, sa barangay ng Silingan, sa barangay captain, Boy Pico, sakto Tita Wilma, na nag-ako gid siya. Sitwasyon niya subong. Pinsaron mo ba na ikaw kag ang 21-year-old mga bata nga lalaki
Yung kabalaka mo, ara sa pamilya mo, wala na sa imo pumuluyo. Nagasalalakot na. Nagasalalakot ng imo balatsagong kapamuntaron na apiktado na ang tanan. Kung magpadugang pagid kita, ano na lang, na? Ang ato man barangay Kapitan, sa barangay Banago, o isa man kakagawad, dito sa barangay 14, na nag-positive man, hindi na inilakog-lakog. Kag ang mga kag ang makuha nato ng mga nag-positive sa ilang mga ginatrabahuan, may ara na nakuha sa merkado, may ara, Ginoo ko. Ano na lang ang aton sa himuon? Ano na nato, sa lahambal na nato, simple, man lang ang himuon sa nga kita nga ordinaryo nga pumuluyo para makakontribute kita sa pag-continue o sa pagpahagan-hagan o pagtap na sini nga sa diin aton malang kaugalingon ang unako naton paghalin sa aton kaugalingon sa aton puluyan sa aton palibot may domino effect na mo kung himuon sa tanan, di ba? Pareho mo na sa iya paglaksa. Pero sa nasiling na naton padayon man kita nga magapangamuyo kag magaampo sa mahal nga Dios. Kung mga kasiling ka, Lord, saan umupan ni kuhaon sa amon? Ano na ba na? Pero mag-positive sa last 30 days for 15, di ba nagsugod kita sa tunggin pangabay sa mga sa mga Catholic faithfuls, no? Sa mga tumulo sa simbahan Katolika, din pangabay mo nato na mag-upod sa Panawagan thanks to the city. Ito yung pag-umpisa sa ito sa may dumduman ni Tita Wilma, ang August 15 is the Solemnity of the Assumption. Nagsugod man kita sa pag-pray 12 o'clock noon sa 10 Hail Mary. Bisan diin ka lang patipas sa paglabot iya sa 12 o'clock noon. Pangamuyo kaya na. Amo na until sa Feast of Our Lady of Sorrows. Pwede na ito na. Kung kita kugot man nga nagahandom sang katapusan sang aton siniaway sa pandemic sang COVID-19. Muna sinin natin, hindi man lang yung ginapangabay ni Tita Wilma, mga Katoliko, tanan nga mga believers, tanan nga nagatuo nga may Diyos ang kalibutan, magkita kita tanan sa pagpangamuyo kung may pangabay sini sa iya. Diba? So, kaya Tita Wilma, kag magluwas mo sila Tita Wilma, dalagan anay blasang panahon, karon ta na lang na sa balikan man, kay sa update man, sa pamangkot, kay kabaluman kita, kinanglan na i-update man naton kamo sa dalagan sa aton panahon tungod hindi lang mapaktan matulo ang ulan, magagalom-galom, di ba? Kalangitan, tapos ugaduga managitsi. Pero sa karon ng aton sa Weather Bureau, ang pag-asa, nag-monitor gihapon sila nga low pressure area sa bahin sa Cagayan. Ang weather forecast naman sa pag-asa, ining low pressure area katapusan siya nga nasiklutan sa 25 kilometers east ng Kalayang, Cagayan. Kag nagapalapit siya sa Babuyan Island. Ang hambal sing pag-asa nga sa tion nga mangin isa siya ka bagyo pagatawgon siya kay Helen. Kung mangin bagyo siya, Helen ang ato ni gatawag sa iya kag gilayon nga magabatak sang tropical cyclone wind signal number 1 ang pag-asa sa mga probinsya sa Luzon. Kag paandaman sa pag-asa sa tion nga magbatak na sa signal number 1, maapektuhan dira ang pagbiyahe sa mga sakayan pandagat sa mga affected area. Ang low pressure area nga ini ginasaligan man nga magadulot sang lapsa-lapsa nga mga pag-ulan sa bahin sa Batanes, sa Cagayan, Ilocos Norte, Abra, Apayao, kag Kalinga. Signal number 1, igabatak sa pila ka probinsya sa Northern Luzon sa tion na manging bagyo na ang low pressure area. Natandaan nyo lang ina. Okay? Kag magluwas man sina Tita Wilma, ang adlaw kiina kanami man nagsilak man siya aga pa, alas 5:43, kag magasunod naman karon alas 6:18 iya pang kasisigmon. Kag again, sa liwat gamay lang remind sa inyo, no, parte man sa update sa ano gani Tita Wilma, update sining COVID-19. Although nga na-mention naman natin, na-mention naman kay ina ni Action Doral sa report sa Action DDBT Action Work Kentong, nagapamati man kita, di ba? Pero sa mga late tuners man dira, i-refresh lang ni Tita sa inyo. No? Kaya sa bilog na kaligutan, almost
22 million na. Nakambal si Tita Wilma nga almost 22 na ang confirmed cases. Tungod na ang updated is 21,825,601. Kag sa Pilipinas, kumakon no. 161,253. Sa 161,000 nga ina, pasalamat kita ay naka-recover damo, no? 112,586 ang mga naka-recover na ina out of 161,253. Doon silingon, maayo ina iya nga palatandaan. No? So, kabay pa nga, although nga nagsaka ang mga confirmed cases, pero ang mga maumpawan, malakig mag-aayo, no? Dako man. Kag sa nakita natin is mga 80 plus percent, 80% plus ang mga naka-recover. So, pasalamat dito sa mahal nga Diyos na. Kag dali sa itong sa siyudad sa Bacolod, sa update man kahapon, nagdugang pulo na panibago sa hapon. Amo na nga ang confirmed cases diri sa itong sa Dakbanwas and Bacolod, 521. Kag sa probinsya sa Negros Occidental, sa itong dira mga kaiting nga mga kabanwahanan kag syudad diri sa probinsya na may 28 nga nagdugay, subot silingon, sumatotal ang mga kumpirmado ng kaso sa COVID-19 sa probinsya 797. So inapila lamang sa itong mga update iya on COVID-19. Pero ari balatawi dali lang gid kay ang aton sini Food and Drug Administration nagahulat, may ginahulat ini sila mo dapat aprubahan mo. Ginahulat man sa DOST. Ang DOST mismo nagahulat man nga iaprubahan gali, no? Ang DOST among nagahulat nga aprubahan sa FDA, yung Food and Drug Administration, ini mga local medicine naton, mga lokal nga mga bulong sa coronavirus o sa COVID-19. Na ini natandog man naton ini gani nga mga posible nga mga mangin bulong para sa atong mga kauturan nga infected sa COVID-19. Although nga masiling kita mga hilamon lang na sila, pero dako ang mabulig sa ito. Ano mo sa DOST, madamo na nga pagtuon ang ginpatigayon sa tatlo ka mga Pinoy nga ginbulong gamit ang VCO, Virgin Coconut Oil, ang nagundi kag tawa-tawa, nga nangin effective sa mga patients nga may mild o asymptomatic sa COVID-19. Tamo nang hambal ni DOST Secretary Fortunato de la Peña, yung mga gintisingan natin para sa Virgin Coconut Oil, may mga previous study na inaiging patigayon, kag so far so good, no? Isa ka clinical trials and VCO, ginpatigayon ina sa University of the Philippines, Philippine General Hospital. Dito ginpatigayon. Sa di nakabulig ina sa mga may sakit nga coronavirus. So, nagahulat na lang sila sa approval sa FDA. Ang tawa-tawa sunod sa DOST nga bulong batok sa dengue. No, dengue, di ba? Ang tawa-tawa nga nangin bulong batok sa dengue. Kag ang nagundi nga kilalaman nga bulong para sa ubo. Magka-remedy na siya. Palareho nga nagahulat man sa approval sa FDA para sa clinical trial. So, pasalamat man kita, Sina. Ay, oo. Kabay pa. No? Kamabisan ari lang na dili sa aton palibot. Di ko mapisan lang na iyang aton mga nagpositibo, mga pamilya dira. Pwede lang kita iya makapangita kita dira sa mga talamnan, sa mga kahigaran. Di ba na? Ang lagundi, iban ginatanom na. Pero ang tawa-tawa, sila mo gina siya yaakin. Si ang Virgin Coconut Oil, ay kita ya, damo kita di kopra. Pwede kita iya sina makahimo. Okay. Kag siniyara, man ganit may mga baligya, man sina Tita Wilma, di ba? Ay, oo. Pero okay lang na siya, Tita Wilma. Kag ang aton oras ay 1:59 or in Punto Los Dos, Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang anay ka modera. Halingawon anay ka ni Tita Wilma sa aton matakong nga lalantinon sa sinig nga hapon.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang Love me with all of your heart, diba? Yes, love me with all of your heart. Halin kay Engelbert Hamperding. Para man sa itong sa mga palangga ng mga tagpalamatikag siyempre. Ara man nga nag-upod kay Tita Wilma sa siniya nga hapon. Naman. But anyway, sa ito na mga late tuners nga nag-upod sa kay Tita Wilma sa siniya nga hapon ara sa ilang mga transistor radio. Of course, Tita Wilma 684 kHz. Kag sa mga kauturan man naton nga nag-upod sa ito na FB Live. Di ba, Tita We? Sa FB Live via Facebook, search nyo lang amon sa ni Facebook page. Action Radio Bacolod 684, dira of the night kita until 3 p.m. Ara man dira mga updated na mga balita. Kag pwede nyo man, pwede man kita magka-off-deny sa amon sa ni website. Log-in lang sa www.actionradiobacolod.com.ph. Siyempre, sa ito naman mga kauturan na mahilig sa YouTube, ito mga millennials, pwede kita magka-off-deny. Sa YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod. Yes, off-deny, gid kita dera. Tug-tug technology stress, siyempre man. Si Dennis Richard Tibor, Roma. Hello, good afternoon lang dira. Nga ito na dira mga kauturan nga nagakinanglan man sa mga preska sa mga matawang nga bulag ara lang sa likod sa Bacolod Bay Center. Ara lang dira ang Johnny and Christine Flower Stand. Na? Pwede nyo man sila mag-contact sa cell phone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara si Maymay kagsitintin nga mag-entertain sa inyo pagkinahanglan sa mga fresh flowers. Okay? Relax ang anay, na? Kasi Tita Wilma, magabalik naman para sa pagbasa sa atong sulat
sa sining nga hapon. A public service announcement from Safeguard. Hand washing. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Polusyon, stress, and unhealthy lifestyle na siyang Si Tita Wilma sa aton mga palangkag mga tagpalamatira nga naupod sa aton sa Facebook Live. Yes, sa aton mga miyembro sa Alta Teacher Cooperation Tulong Task Group, especially kay Edrica Ford, mayong hapon lang dira sa Christine Taxi sa aton man mga drivers sa nambala ni Tita Wilma. Kay Norberto Moroy Trasona, mayong hapon Action Wilma. Happy 51st anniversary sa inyo Action Radio. Please greet Tresonia family, kay Angor family watching live from La Casillana. Thank you and God bless sa inyo man. Manjo Arnejo, good PM, Action Tita Wilma, monitor lang kami, greet ko lang, happy birthday kay security guard Bukol Omania sa barangay Pakwal, Bagos City, ang nagatamyaw Ultra Security Agency Incorporated and family. Ba, ang imo family sa Ultra Security Agency Incorporated. Arlene Henesera Rodero, ay Tita Wema, yung hapon. Ba si Ma'am Liza Monte Castro. Mayong hapon Tita We, happy Monday watching kag nagapamatigit permi kada hapon diri sa Duhag, Qatar. Thank you and God bless. Likewise, Ma'am. Good PM to we, happy 51st anniversary sa inyo. Kag sa Action Radio Bacolod from Annabel Garcia. Risa Gininaw, mayong hapon Action Tita Wilma kag subuman sa mga family and friends ko dira sa may barangay Bagunawa, San Enrique. Halunggid kamo dira tanan. Kita nyo na nagakabalak ang iba neton nga mga kauturan nga tuya sa mga malayo nga lugar. Melchorita Ferrer, good afternoon. Tita Wilma. Yes, Carissa Ginanaw, watching live from La Carlota City. Stay safe and God bless sa inyo man dira. Halong-halong man. Liwat Action Wilma yung hapon na paliog tamyaw sang Cabanyas family, Alarcon family, Kagberha family, sa Montilla Street, Isabela. Kay Barangay Captain John Matamoros ng Barangay 2 sa may Isabela. Salamat man ha. Mayong hapon lang na sa inyo halong man ha. Erwin Gonzalez, pamati kami diri sa Barrio Maaw, Tita Wea. Okay sa inyo man. Salamat gid ha. Good afternoon, Tito Wilma. Watching live gid kami sa imo diri sa Barangay Agisan, Tamyaw lang ka family Pacheco kag Kasilo kag sa ila ni Mama kag Papa nga nagapamati sila sa imo sa tanan sa Sitio Bulaso. Di naman Sitio Bulaso. Tamyaw, stay safe lang for me. Okay, dira lang anay kita ha. Balikan lang kamo ni Tita Wilma, dugay-dugay. Okay. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuo. Relax si Tita Wilma, magabasa sang atong sulat sa sini nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay Okay, ang aton na tagpadala sang sulat sa karon sa aton messenger. Nagapatawan ini siya sa ngalan Michelle. Kag ang sulat ni Michelle nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang sa imo kag sa tanan man nga mga taga-Action Radio? Sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life, kag sa mga pareho ko nga ara nagaupod sa FB Live ninyo, adlaw-adlaw. Tita Wilma, diri ko man ginpaagi ang akon letter sa imo programa This Is My Life. Ako gali si Michelle, hindi ko tuod-tuod niya ngalan. 20 years old ako, Tita Wilma. My best friend ako, nga boy. My best friend siya ako nga boy. For 3 years. So close kami, and we confide our problems to one another. Pang uli si Tita Wilma, I assume nga kami na nga duha. Abi ko anay, may mutual understanding na kami. Before nag-lockdown, tungod sa pandemic, permi kami nag-date. Updanay kami permi tanaw sini, lagaw kundiin, kaon man kundiin. Sometimes, upod man ang amon, barkada. Nabalaan ko, tita, happy man siya kung inopdanay kami. Amo man ako, kulang na lang gani sa amon, tita, ang mag-kiss kag mag-hug. Pero kung kisa, kung magbinugsing, hindi gid malikawan. Bisan mga friends ko, nagapati, ngan abi nila mag-on na kami nga duha. Kaya na ako kuman sa ila. Sala gali ako, tita. Kag nahuya gid ako sa akon kaugalingon. Kag nabalaan ko nga in love gali siya sa iba. One time, nagkaon kami, may ginsugid siya sa akon. May feelings ko na siya sa isa man ka estudyante sa lain na school. Wala gid ko nagtingog-tingog. Din-control ko gid ang self ko nga ipakita ang akon feeling sa iya. Sa pagkasunod nga mga adlaw,
si Mana, dito kag nag-declare ang government sign quarantine, nag-lockdown tungod sa COVID-19. Since then, tita, wala na kami nakakitaay. Wala naman ako nakapaeskulahan. Ginatawagan niya ako, ginatext niya ako, pero wala ko siya dinasuba. Pero, nabasahan ko sa iya message sa akong Tita Wilma. May problema siya. Kay ang girl gali nga iya naluyagan, wala man sang luyag sa iya. Kay may boyfriend man. Sakit man ang nabatsyagan ko as sa subong, but no choice ako, Tita Wilma. Mabalaan lang na kung ano ang matabo sa amon, kay ti, wala siya nagauntat sa pag-message sa akon. Pero ano ba lang nami ni himuon, Tita Wilma? Ma-reply bala ako sa iya? Basabat bala ako sa iya mga video call? Till here na lang, thanks gid sa pagbasa, Michelle. Okay, sa aton letter sender, ganagapatawag kay Michelle. Kanami man nga anak na rin niya ginpaagi sa aton sa aton personal nga account sa Facebook. So, na-receive na aton sa aton messenger. Si actually, damo man sa ila, pero ginaisa-isa man na ni Tita Wilma. Sa pagbasa kay daw amo ining pinakamadasig subong mo, no? Kapag padala ninyo sa inyo sulat inyong mga mensahe pagi sa social media. That's why nga gina-encourage man kamo ni Tita We nga kung gusto ninyo i-share inyo man mga istorya sa kabuhi, mga pwede magkahatag leksyon kung inspirasyon sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati ang inyo experience kung problema man nga luyag ninyo pangayuan sa personal advice kay Tita Wilma, ipaagi lang sa aton man personal nga Facebook account kay siyempre, dapat si Tita Wilma lang makabasa sa inyo sinisulat, di ba? So, thank you man sa iban nga nagpadala din sa ilang mga istorya sa problema sa my life. Okay, balikan natin ang sulat ni Inday Michelle. Ha? Sa imo, Inday Michelle, una-una sa tanan, salamat gid. Kag maayong hapon sa imo. Amo na, abi ko ya, ang inyo life subong, di ba? Sa mga millennials, one must say millennials, ining mga kabataan na to, na mga gasinultero, bila na to subong, mga nagadinalaga ng mga kabataan, di ba? Kung sa isa, naka-intindi sa mga MU nila, may mga mutual understanding, assuming kung kaisa, no? Assuming kung kaisa, ara na experiensyahan mo, no? Pero kung tan-awon sa balay ni Michelle, siguro ti gusto man ang ginhimo mo nga ginutod mo anay or gin-stop mo ang communication ninyo nga duha. Pero kung gin-stop mo ni gidman, dapat mag-move on ka. Kagdulaon mo na ang nabatsyagan mo nga hinakit sa friend mo nga ina, ang ginapatihan mo man, sa friend mo nga ina, nga ginapatihan mo, abi ko lang ha, pero tiyanhon mo na, wala gali, kay ang tao nga naluyagan mo, may naluyagan nga iban. Sad pagyad kang iya naluyagan, may boyfriend man. Pero magsiling tabi lang mutual understanding. Ako duway ko nagapati sa mutual understanding. Sa inyong mga kabataan, doon mo na nasubong niya muna. Nagaka-form ang isa ka relasyon pagi sa pagtulukay na kaisa sa inyong mga gestures. Pa inyo na lang presuming nga, kami na duha. Feeling mo gali at yan, hindi gali amo. So, amo nang imong experience ka na. Pero tandaan mo lang dahil lessons learned sa imong experience. Ang love din siya, ang guma ginatawag yung Michelle. Ginahambal gina ino, ha? Ginahambal gina, ginapautwas sa ginabaton paagi sa aton sini mga bibig or by way. Amo ginaiya, ay hindi lang na iya dapat nga
ipabatsyag mo pagi sa pagtulog sa imo, or let's say emotionally close kamo nga duha, makita ka love ka na dayon, ti amo nga sa ila ang amo na iyang pag-intindi ninyo nga mutual understanding, no? Pero kinanglanday, at least amo na lang niya ang mahambal ni Tita Wilma, naka-experience ka na, nga ti sala gali, feeling mo, mo na, feeling mo, hindi gali amo, na lesson na sa imo. So, kung para sa imo wala na gidman, try mo nga mag-move on, ha? Pero, nasakitan ka tungod, ang feeling mo sa iya, ang kaluyag mo sa iya, may kaluoy tungod nga, ang babae gali nga naluyagan niya, may nobyo. O, so ano ay para sa imo? May tsansa bala siya? May tsansa ka bala sa iya? Na? Kaya nga, padayon ang iya communication sa imo. Duha lang dira ang dapat mo pilian, Inday Michelle. Liwat mo nga buksan ang inyong communication o kung i-stop mo na gid or i-close mo na gid. So kung mag-decide ikaw na i-close mo or i-stop mo ina, hasta na gilang da. Hindi mo na pag-i-open kung ano pang i-message niya sa imo. Pero, kung feeling mo nga daw may gusto siya ihambal sa imo, since nga, so sa imo, mas mabalaan niya man ang ginasin mo nga message mo, di ba? So, kung feeling mo ang unod sa iya mga mensahe sa imo, may maintindihan ikaw nga daw, let's say, positive para sa imo, pwede mo man siya matagaan another chance, pero siguro, basta love ka budlay. Pero, kinanglang binagdinagon mo, no? Binagdinagon mo ang kaundan sinang iya mga mensahe sa imo before ikaw mag-desisyon. Okay? Ina lang ang matugda ni Tita Wilma sa imo, Inday Michelle, kag-ari man ang ambahanon nga atong ginadulot sa imo halin kay Morissette. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangan. Malasig Mahal niya, iba mas mapalad ka. Mahal kita sa aking wala nang mamahal. Mahal kita, mahal mo siya. Mahal niya'y iba Palanakit sa lawak mo. Kinahanglan din natong the best dira ang panyawan liniment oil para sa inyo. Ang panyawan nga tinaga, syempre manunggali na sa ating pulong, makahatagid alibyo sa inyo mabatsyagan, na pagpalanakit pagpalaman o pagpalangalay sa inyo bilog nga lawas. Pwede natin inamabakal sa mga tsindahan kag butika dira sa inyong lugar, dili man sa among susunod sa Bacolod, sa mga butika sa atubang kag kilid signs for a zone Locsin, Mundali man yung Memorial Regional Hospital. Sa Jax Marketing, nahamtang sa idalon sa Action Radio, kay Miss Eva Sangko. Kag siyempre man Tita Wilma, sa tanan nga Sincere Drugstore. Arang Panyawan Liniment Oil, ang atong sa ni Panyawan Herbal Capsule. Yung banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw. Loom sa bango, subukan ang Okay, manamiyong si Tita Wilma ha. Dira kay aragaw po sa itong subong si Miss Margie Haniva. Salamat mine. Good afternoon to watching live lang ko diya. Stay safe and always you're always look fresh. Thank you, Gid Maria Luz Grialdo Macunat. Kay Texon Bernes Convender Scene, Tita, good afternoon. Kay Arman Regalado, kinagapod man sa iton karon nga hapon. Yes, good afternoon. Tita Gwit Kumisis ko. Dina or Dina Regalado sa Barangay Kamang-Kamang Isabela. Ga-monitor lang ko diri sa Valenzuela, Metro Manila. God bless Tita Wilma. Yes, kay Rodney Dichon Morden. Tita We, pag-wait naman sa family ko, sa Dichon family, Morden family, kay sa Navales family. Thank you, kid. May reaction ni gali si Sheng Kids para sa itong letter sender. Saling ni Sheng, don't assume too much on your feelings. Just show him your support as the best friend. Okay man, insakto man siya. Kag, yes, kag, magalit ito, dali lang. Kay Jobel Vargas Belio, mayong hapon ito, kag damo sa ilaba Melchorita Ferrer, good afternoon Tito Wilma. Kay Annabel Garcia, happy 54th anniversary sa inyo kay sa Action Radio Bacolod. Arlene Hinesera Rodero, yes pa mo ka na bala tawe. May hapon Tito happy Monday watching kag pamati permi ka diri sa may Doha, Qatar. Salamat, good thanks and God bless. Okay, happy anniversary sa inyo. Risa Ginenao, Tita Wilma, kag subong man sa family and friends ko dira sa Bagunawa, San Enrique.
Dana na siya gali nabasa ko na watching live from La Carlota City. Stay safe and God bless. Erwin. Ada man si Nico Pachelo. Good afternoon, Tita Wilma. Watching live gid kami diri sa imo sa Barangay Agisan. Tamyaw lang ko, family Pacheco kag Casilo family kag sa ilang mama kag papa nga nagapamati sa imo. Yes. Action Percival Villamor. Mayo nga hapon tawe. Tamyaw lang lihog Geraldine Regala sa Barangay Odyong, Moises Padilla. Upod si Kagawa Jofred Zapanta. Kag si Kapitan Chad Feria sa Barangay Robles, Ala Castillana. Salamat gid ha. Kay Sir Tederi Tukere Senior. Indi Wilma nagapamatigid kami sa imong programa kada hapon diri sa Barangay Saga sa Bagao City. Salamat man. Jan Seva Pabilona. Ngayong hapon Tita Wilma, tamyaw ko lang family Pabilona, Siva, Nicor, kag yes family, no? Diyan, nabulig. Relax lang ka mo, Danay. Balikan ko lang na karon, Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Fruit, ang iya sining scientific name is Axocarpus heterophyllus. Ini commonly known as jackfruit. Isa ini siya sa tropical climateric fruit. Na belong ni siya sa Moraceae family. Kag ini siya native sa Western Ghats of India. Kag ini common na diya sa aton sa Asia, di ba? Sa Africa, kag sa pilaman ka mga rehiyon sa South America. O kabalogid kita. Na? Kag kabalogid kita nga ang langka ginakilala niya nga largest edible fruit sa bilog ng kalibutan. Kabalo ka na. Ako kabalo ko na. Siyempre, Tita Wilma. Kaya amoy na may pinakadako nga bunga nga ginakaon. Kag inaman ang rason nga nagadako ang bunga sang langka nga kung kaisa hindi na mag-igo bala sa isa ka sako sa bugas, di ba? May lagpo-lagpo siya nga langka mo. Nga kung kaisa ang kadako niya daw isa gidya ka sako. Halos sa tanan nga mga prutas masiling ta ang langka ang ginahalungan sa mga sa mga tag-iya. Kaya nga inaya talalupang doon kag ining magluwas nga talalupang doon ka makakuha maka-attract sa makakita alamagon ini sa mga peste o kung sa mga insekto amo na nga kung nga ang iban ginatakpan nila, ginatabunan or ginaputos nila. Ang iba naman nga bunga sa mga tanong, ilabi na sa mga utanon, ginatakpan nila or ginatabunan nila para nga hindi ina mahalitan sa mga insekto. Pero yang langka, titawe, ginatakpan nila para nga hindi maka-attract sa mga masabad nga mga kamot sang iban, mga makatul nga palad sang iban. Kaya nga makailing ganyo siya mo ang kaping dako-dako. Kag lagka ng iya mga mata, wow! Masulay gid ang makakita para nga kung pwede palang kuhaon nila. Tiyan mo ng ibang ginaputos na nila. Kaya the more nga ginaputos, mas safe. Safe sa tao, safe sa peste. Kag damo man nga mga prutas nga ginahimo gani nga dulce, di ba? May ara ginahimo nila na gani nga may siling ba naton nga ginapamutang nila sa garapon, ginadulce na nila kisod sa garapon na
pwede na nila pamakaon pinagkaadlaw, iban ginanegosyohan, di ba? Pinakamabakal iya kag ginagamit man kung maghimo kamo halo-halo para mahumot kung maglinugaw kamo di ba butangan yung ganit sa luto nga langka, di ba? Kag tungod sila may ara man ang langka na lakip sa mga herbal medicine no paano bitawi madasig nga nagapaayo sang sila ang langka paano tawi hugasan no kung ang hinugasan bala sang langka na amo ang gamiton nga ihugas sa pilas makapakuyom gali na kag mapatay man niya ang mga mikrobyo sa atong sa skin gani amo na nga makilala man siya nga nagapanani sa aton skin bisan aton wala ko gali bisan may mga blackheads kamo yes nabi man siya no inam nga itong na bati-pati sa inyong skin makakasman sang duga sang langka ay halaka nami man kay mo niya mouthwash nga ginapatay niya mga mikrobyo sa imo sini ba ginakilala man siya nga meat substitute o concealing bala pwede naton siya mabulos sa mga karne nga aton gusto kaunon para na, sa mga vegetarians di ba ang ibang ginihimo ni nila dinuguan di ba ginatuktok nila sa himo nila dinuguan dumduman kuna mo sa uma na pagkatapos ang iban maglaga sila ang instead yan kuan butangan na nila sa langka iban ginaadobo kag ginagatan di ba nan kag ang pagkaon sang langka abi ninyo kung ano gapanubo sang nagaproblema sa ila bad cholesterol kung mataas ang bad cholesterol ginapanubo niya ang inyo bad cholesterol kag ang langka is good for the heart ginapanubo man niya ang inyo blood pressure kag sa pagkaon sang langka ang imo tiyan kag ang imo intestine nagatinglo kay nga iya ina ginapagwa sa inyo lawas ang mga nagataktik dira pagid nga mga mikrobyo sa inyo tiyan sa inyo mga tinaik ginapagwa na ay gali Tita Wilma sa karon na abi ninyo ang nami pagid kay sa karon ginatun-an pagid ang langka bilang bulong sa cancer kag sa una man nga resulta nagagwa nga ay dako ang posibilidad nga mapatay gali sang langka ang cancer cell sang nagkalain-lain yung klase sang amunga sakit di ba mi ara di na mo klase cancer nga daan so nami gali siya makabulig so pila naman ina sang mga kaayuhan nga ito na share sa inyo sa mga utang nga ginagamit nato na lawag-lawag ginamat-amat lang na ni Tita Wilma at least bisan paano kalupando ninyo hindi nga magpanangit lang kamo sang kaon gali makahalit naman sa itong tinilawas okay Tita Wilma yes pero ari anay nga po si Dr. Alfred Spear Mangosteen Chocolate Tea
ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Shield. Yes, manam yun si Tita Wilma, no? Kay Sir Armando Cabiles, sa nag-upod man sa itong sa sining hapon. Thank you, good sir. Kay Girlie May Atong Zalazar, good afternoon. Sherilyn Oro Javier, good afternoon, Tito, watching live. Nanami, ani ko blas Santiago, sorry, thank you. Fresh na fresh, kag tingog dalagang Filipina, gidya. Di Pilipina, gid man ta girl. Pa-shout out ta we, thanks and God bless. Sherilyn Oro Javier. Thank you, Git. Kag, araman, Tita Wilma, assuming. Ay, oo. Kay Radney Dichon Morden. Thank you, Git. Good afternoon, man. Kay Inday Gini also, sir, salamat man. Kag, mayong hapon sa imo. Monitoring git ko na always. Kay J. W. Tugado, mayo lang ang pagpamati sa palangga kung asawa Arlinda Tugado, mamahalong kada. Kabay pa nga magkapauli ka na. Ay, sad naman. Mars Tatoy Palma, hello to Wilma watching live from Barangay Granada. Tamyaw lang ko sa family Tatoy. Thanks to hello family Tatoy. Good afternoon. Congratulations for the 51st anniversary of Action Radio Bacolod. More power to the men and hindi ko na balagit Marge of Action Radio. Salamat Miss Margie Haniva, men and women of Action Radio. Okay, thank you good. Bert Heraposco Caraballo, mayong hapon dito Wilma, monitor kami di sa Toda. Di ko Toda, basta sa Handumanan, Bacolod. Miss Heaven, good afternoon sa imo. Kamusta lang? Okay, latito balikan ko na lang nakaroon ng abon ang iban dira naton nga mga greetings kayo ang aton oras na balikan ko lang nakaroon gani relax lang kamo dira nagapangasubo gid siya yaho nagapangasubo gid si Catalina Burden. Good afternoon sa imo, ha? Anyway, balikan ko lang ng iban nga mga greetings naton dugay-dugay. Ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may
aksyon, aksyon radyo. Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, samsan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Ay, alas 2:40 siya si Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabasa na sa aton sinitag sa zodiac sign para man sa aton tag sa horoscope sa siniiyang adlaw Lunes na Lunes, Agosto 17, tuig 2020. Oho, unahon anay naton. Yes, so sa aton horoscope. Unahon anay naton tamyaw ang atong sa ni mga birthday celebrator. Na mga birthday celebrator kag mga nagsaulog man sang ilang nga wedding anniversary karon nga adlaw. So happy birthday anay kay Junicia Diaz. No? Happy 90th birthday Junicia Diaz. Halin kay Inday Marlene Diaz. Kay Andy Delgado, dumduman niyo sa Action Andy Delgado. Ato na siya sa Japan, but anyway, man siya nag-monitor. Happy birthday kay Andy Delgado. Ay nagatamyaw si Inday Janet, di dyan iya matahong nga wifey, no? Dira, na, kagamusta man sa inyo, halong man kamo dira, okay lang kami dira. Happy birthday man kay Joe Alfonso sang East Home Suwang, Barangay Estefania. Halin kay Ma'am Elizabeth Balakad Gamala. Sa inyo tanan nga mga celebrator naton, stay healthy and safe. Siyempre, be happy always. Be thankful for all the blessings nga ma-receive adlaw-adlaw, especially ang aton life every day. Okay, unahon na ito ng zodiac sign nga Leo. Mga natawo ini sila Hulyo 23 tugtog Agosto 22. Sa mga Leo, abi ninyo mga Leo, tungod sang inyo pride o kung inyo bugal, madula gid ang inyo ginapalangga. Nasiling naton ang bugal, okay din na siya, normal, kag kinanglan ni ara gid na. Pero kabalo man kita kung kaisa, magpaumon kay kinanglan, kung makahigad ta, ipahigad ta. Ya? Abin mo, kung amo sinang matabo, at kung madula ginan palangga mo, tinghuaan mo man sunod sa imo horoscope na mag-move on Kagtandaan mo lang damo ka pa man oportunidad nga mag-aabot. Pero kinahanglan sa sinaiyang mga bahin, mahin maalam ikaw kag mahinalungo naman para wala sang may makaluwas sa mga oportunidad nga mag-abot sa imo kabuhi. Kag kung madula man ang imo ginapagkamahal, nobya, hindi lang man nakagasawa kay kabudlay na iyan, no? Sa mga sigaw na natito, Pilion ninyo ang tao nga inyong saligan para hindi ka mo mapahamak. Palayo man ka mo sa mga chismoso. Leo, maswerte ninyo ng numero siya si 15, 25, 30, 38. Green is your lucky color. Sa mga Virgo naman na gusto 23, tugtog September 23, abi mo bala Virgo, isa ka project ang magahangkat sang imo kaalam ang mag-aabot. Pati na sa imo abilidad.
Gani para magmangin madinalago ikaw, tagaan mo ina atensyon, tagaan mo ina oras. Masuwati mo man nga mga numero 5, 10, 23, 32, kag 43. Lucky color, silver. Sa mga libre naman, Setyembre 24 tubtub Oktubre 23, kung libra, kung nagamuhan ikaw sa relasyon nga nasudlan mo, abi pa nga yua ang advice na ginasaligan mo para sa kinahanglanon mo man nga guidance. Okay? 9, 18, 27, 36, 45 mga masuwati mga numero, white is your lucky color. Sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22, may maabot na mga balita sa inyo karon nga adlaw. Inang mga sulugan nun, inang nagapanggarit-garit sa imo, hindi sila pagpatuling, hindi sa pagsapaka, hindi pagbubangin mo adlaw, kag halungi ang imo lawas. Mas wati mo man yung numero, 6, 18, 25, 32, kag 37. Lucky color, violet. Sa mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius na tao, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Maghalong ikaw. Kaya nga, Sagittarius, ka-reflect sa imo subong nga adlaw, siguraduhon mo gid permi nga hindi ka mabutang sa kapahamakan. Kag hindi man mabutang sa kapahamakan ng imo isig ka pareho sa imo sinihinion. Masuwati mo nga mga numero, 4, 10, 13, 29, kag 33. Lucky color, yellow. Kagtuan na ka ng zodiac sign niya Capricorn. Ay mga Capricorn naman, na tao Disyembre 22, Subinero 19. Oy, Capricorn, good news para sa imo. Kaya nga, ara gid sa kondisyon ang imo mental capability. Ano man nga hangga kayo mo ma-encounter sa karon, preparado ikaw. Mga masuwati mo nga mga numero, 2, 9, 15, 26, 40. Lucky color, blue. Okay. So, nabatian natin, una pala na nga ba, sa ito mga zodiac sign para mag-check and check sa kahoroscope. Relax si Tita Wilma, magabalik pa pagkatapos sino. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw giha. Okay, ma'am. Mayo lang man nga pagpamatian na ito kay May de la Cruz, mayong hapon sa imo. Salamat gid. Kay Nunoy Tahones, good afternoon, ta-monitor lang ko di View for Enriquez Pubar, pa-shout out ko sa akong tatay nga si Kidlat sang Puyas 1. Gapamati gid subong God bless pertin. Shout out lang ko sa All Amis 81. Good afternoon. Salamat gid. Hamot ko. Kay Dennis Richard Tibor Roma, good afternoon Tito Wilma, maayong hapon. Tito Wilms, monitor lang ko di San Enrique
Greetings kuman, greet kuman, sorry Greet kuman si Ray Jan Tan Villalon kag sa Energy Fans Club. Inday Chino si Sir, salamat man. Tita Web monitoring lang, yes, salamat gid. Kag kay Mersta Tori Palma, salamat man, no? Kag ahay, May de la Cruz, May de la Cruz, watching live from Hong Kong, good afternoon. Kag kay Bert Heraposco Caravalho, maayong hapon. Tita Wilma, monitor lang kami diri sa Hotoda. Yes, Mr. Venera man siya. Salamat gid sa inyo. Okay. Kag kay Manang Perla kay Inday May, mayong hapon lang da. Ara man gali si si Gina Galon pagsubiron. Tita, ari gahigda lang kami, enjoy sa pagpamati sa imo nga voice. Mahumog kag makatuluyo nami pamatian. Gina and Lidio, pagsubiron, there is sa Bago City, always following your program. This is my life. Salamat gid. Suspit, shout out lang ko sa, okay, salamat gid. Okay, balikan ko lang na karon Tito We. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita. Alas Boxing 59, yes, padayon man si Tita Wilma, sa tanan da kuno nga members ng 4 Seasons of Love. Swerte ba? 4 Seasons of Love para sa inyo. Pero antes man kita magpadayon, siya, may nabilin pa Tita Wilma, karon yaw-yaw mo naman ko nila. Nabili natin yung mga zodiac sign para man sa itong tag sa kahawis ko, pero
3 o'clock na, tunay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Si Tita Wilma, sa mga nabili na itong mga zodiac sign, Tita Wilma, no? Dito na kita sa Aquarius. Ang mga Aquarius, ang ining mga natawo, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Ikaw, Aquarian. Hindi man ikaw ang pinagbais-bais ka rin adlaw. Pero ikaw na mismo ang magpalayo sa kaugalingon mo sa away, ha? Hindi na iya pagsapak ka or patulan mo inang nagapanggalit-galit kang nagatakot din sa imo pasensya. Pabay sila dira. Mga maswati mga numero 7, 23, 34, 36, kag 40. Lilac is your lucky color. Sa mga Pisces naman, Pebrero, Justin, Wave, Tugtog, Marso, 20. Yes, Pisces, ano man ang hinuon mo, subong, kinahanglan mo gid ang maayo nga pagplano sina. Hindi ka gid magpadali-dali para wala ikaw sang hinulsulan sa ulithi. Tres, Justin, 8, 20, 24, kag 36, mga masuwati mga numero. Green is your lucky color. Ang mga Aries naman, mga Aries na tao, Marso 21, Tugtog, Abril, Justin, 9, magsilibrar ka karon nga adlaw, Aries. Tungod amat-amat mo na nga maangko ng kadalagaan. Horn, magpadayon ka kapag paningo ka. Mag-focus ka. Tres, Justin 8, 22, 34, 41, mga masuwati mga numero. Orange is your lucky color. Sa mga Taurus naman, Abril 20, Tugtog, Mayo 20. Damo ka sang himuon karon nga adlaw, pero kinahanglan tagaan mo gid sang panahon ang kaugalingon mo sa pagpahuway, ha? Disiplinahon mo gid ang kaugalingon mo sa pagkaon. Kaon gid on time. 5, 15, Justin 8, 21, kag 36, mga masuwati mga numero. Jade green is your lucky color. Kag sa mga Gemini na tao, Mayo 21, Tugtog, Hunyo 21, mas ikaw na mapalapit sa, yes, Gemini, mas kapagid na mangin malapit sa gusto sa imo mga palangga sa kabuhi. Kung buksan mo ang imo balatsyagon para sa ila. Keep safe, Gemini. Maswati mo nga mga numero 5, 10, 26, 38, 42, golden brown is your lucky color. Sa mga Cancer, Hunyo 22, Tugtog, Hunyo 22, yes, Cancer, wala ka problema sa kwarta karon nga adlaw. Maayo ang imo pamatsyagan, kag sa kabugusan, happy kag mamag-an ang imo nabatsyagan sa inulawan. Mga maswati mo nga mga numero 10, 25, 29, 35, kag 40. Lucky color, brown. Nabatian natin atong tagsayon sa zodiac sign para man sa itong dagsa ka horoscope sa karon nga adlaw, pero balik pa si Tita Wilma pagkatapos ang mga importante nga mga pasibalo. Ang sobrang caffeine sa katawan ay pwedeng magdulot ng... Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus,
pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila.
Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama. So, this is my life sa karon nga adlaw Lunes. Ang gusto just sa siya tuwing 2020. Ang ito na Bible verse for the day nga gabilin sa inyo, halin sa John 16 verse 24, and it says, "Until now, you have not asked for anything in my name. Ask, and you will receive, and your joy will be complete." Padamogin niya salamat sa inyo. Pasensya sa wala na itong malabutay. Kag standby na sa ito na itong nga drama ng panghisang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!